Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcast. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:07 na. Maying gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, good evening. Mayang gabi Action Brian, no? Sa aton mga listeners, arihatag naton lakat sang aton nga chimpo sininya gabi. Martes kita karon Hulyo 21 to 2020. Naga-ulhot-ulhot ang LPA, dugay-dugay madula naman. Kag nagapabilin ng sa gihapon Intertropical Convergence Zone. Ang nag-aapekto karon sa napagatnan sang Luzon diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao. Ang Kabisayan ang Mimaropa, ang Kabikulan, namin Hanokon Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, kag probinsya sang Quezon dito sa Luzon, Magalo, Umon, ang Kalagitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanagoog nga tugay ni sang Intertropical Convergence Zone. While ang Metro Manila kag sa iban man nga bahin sa aton pungsod may pag-uum-guum sa gihapon ang kalangitan hasta nga magalumon ang aton ang kahawaan nga may dala naman ini naligwin nga mga pagulan. Alin ini sa localized thunderstorms kag may ara nga mahinay hasta sa may kasarangan nga huyot sang hangin magahalin sa naamin na nasilangan pakadto sa nasilangan o northeast to east naga-apekto karon sa Luzon kag diri sa aton sa Kabisayan nga may makanay hasta sa kasarangan nga kanagatan kag may magahalin naman niya sa nasidlangan nabagat na nasidlangan pakadto sa may pagbulubay itong direksyon nga huyot sang hangin ang mapatyagan sa kabugusan sang Mindanao nga may makanay nga kadagatan. Diri naman partikularmente sa aton probinsya padayon nga may pagbulugan o mga aton kalangitan hasta sa magalumon ang aton kahawaan nga may dala manini daligwin nga mga pagulan aton mapatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sa Negros Occidental. Lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag may-ari kita mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin nga maghalin sa namin na nasidlangan pakadto sa nasidlangan maga-impluwensya sa kapugusan sang isla sang Negros. Nagapabili nang niya sa gihapon ang kondisyon sang aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagbulubay sang ang pagbadulodapyas ng balod sa aton baybayon sa probinsya. Kag alas 12:52 karon sa
Kagahon ang taob naton 0.9 metro ang kadalumon. Ang hunas alas 5:03 buwas man sa aga sa takos nga 0.5 metro ang kanabon. Kag alas 6:09 sini nga hapon nagtunod siya ring adlaw magabutlak ni siya alas 5:31 buwas sa aga. Sa subong nga rikta 25 degrees Celsius so 67 degrees Fahrenheit. Kung ikabagbusan sa ato na katimpos ng gabi. Atong yun mention mong LPA naga-ulhot-ulhot Sir Gan sa Eastern Samar. Pwede madula naman. Balik-balik. Pero nakapabili ng ITCC. Ang ITCC ang munang ginahalinan sa ilang pagpakita mo. Breeding ground sang bagyo ang munang ITCC sa gihapon. Abay papagdula is ni Dalayo na lang Sir Gan, no? Sir Gan, salamat gid sa information. Good evening. Mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Gatra sa bante, pating LPA, action helm. So, do, kuan naman. Pating LPA, gatra sa bante, mano, do, mga opisyal naman ng gobyerno, kung kaysa, no? Ang banyag ulot-ulhot lang, magwa siya, madula naman. Dabla, no? Doplarihon lang sa latanan sa bong, no? Anyways, reminders naton sa mga utod naton nga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom santay tay kilid sang kasuban kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time la 7:11 na. Sini nga gabi sa gihapon kita nagapangamuyo gid sa aton sini mahal nga Ginoo nga pun pwede madula na si COVID-19. Bantayan ang mga frontliners kag bugos nga katawhan sining kalibutan kag makabalik kita sa normal sining mga sitwasyon aton subong nga medyo piot gid ang aton sining sinalayo. So mga adlaw Martes kita Hulyo 21, 2020 sa aton sining pagpangalagad. Naga-monitor na kamo dira sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas naman ang aton sining Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow na Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938225517. Sa mga viewers naton bisita lang sa comment section. Kagibutang inyo sa nga mensahe kaya tagan tanap panahon. Karon dugay-dugay sa malambutan tarang. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Top 9 ang takda siring gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga nagalina gumba nga balita nga tunatagan pagtabod subong nga gabi? Bacolod kag Negros o kuna Bacolod kag syudad sang Iloilo, probinsya sang Iloilo mga kaksyon. Nagpagwa na sang announcement sinigid ang mga hapon nga isuspender anay ang pagtabok-tabok. I-istriktuhon anay ang aton sining mga control sa mga borders naton bangod sa medyo nagasaka yang numero sang COVID-19. O na nga nagpagwa sa information ang taga Iloilo ginsundan diri sa Bacolod waiting kita karon sa probinsya sang Negros Occidental. Pero kung mag-deklarang Bacolod or nagdeklara na ginman ngati ang control sa borders naton strikto na naman liwat. Tidalalahig na malanat tanan-tanan. Aksyon Firing Line. Kabalo ka may ari na diri sa mga transmission sa aton nga daw diri-diri na lang sa aton. Sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental kag amo man didto sa Iloilo sa Panay area mga kaksyon. Samtang ari ang ginmention ko bago lang Bacolod nga GSO utility worker nagpositive iya sa COVID-19. Dini siya nagakadtuman kag mga empleyado dira sa General Services Office sang syudad ginpaidalom gilayon sa suwabing para masigurado. Aksyon Firing Line. Kag good news man kita ang mag-Iloy to bala nagpositibo sa Silay o Contalisay ato nagnegatibo naman sining COVID-19. Kag ari man nga balita o mga kaksyon gikan sa probinsya pagin sang Negros Occidental with Action Marlon hinabiya karon Negros Occidental wala sang na-record nga COVID positive subong adlaw
Masobra 300 ka mga Ellis Ice nag-abot naman sang kainasang kaagahon. Action firing line. Hindi mo na sila pwede pagpamalabagan. Yan, no? Samtang 33 ka mga puloyan apektado sang lockdown sa Purok Seaside, Barangay Banago matapos nagpositibo sa COVID-19 ang ining utility yang residente sa lugar. JSO Office kag Bacolod Respiratory Office o Center, no, temporaryo man ining ginsara sa Sinimaterion. Amo na ng Bay Center bla. Samtang 455.5 milyones pesos nga pondo para sa second tranche sang Social Amelioration Program para sa taga-syudad sa Bacolod na download na according to DSWD Region 6. Laoman ta sa Webes may panagtag na. Wow! Tiba ning Bacolod nun. Action firing line. For Bacolod lang kay naman istorya kung isa ka persona sining SAP nga ini. Sa first nga tranche, why siya madala? Pero sa ginlista, liwat ining natawag naton blang lift out bala, nadala siya, pero why pa siya nakabaton. So, maduble ang pagbaton niya sa size meal. Kaya may first pa siya nga wala na baton, plus ang ikaduwa nga tranche, tumatagingting iya nga 12,000 pesos ang paabuton per no? Action firing line. Ang iban to nagkalaubos na ang iya way pa mausar, ginapaabot pa. Ba, mayoged. Samtang ariman 40 maning nga balita mga kaksyon dira sa La Castillana, ining isa ka amay nga ginpulihan lampos sa iya siri mga kabataan tatlo gid ini kag inang check naton taga Tangob, yaya taga Tangob ining taga GSO no. Action Dale, i-check tanay karon kay Action Dale abi kay nasulat ni Action Dale diri Banago. Sige, check na to na karon. Action Dale ba si ara kada? I-check ko na yung klarohon ko dibe. Okay, sige. So ining amay nga ginlampusan sa tatlo ya ka mga kabataan napatay gid iniyo. Kay ang amay may ara konta ni tuyo sa paghimulos sang iya sini nga hinablos. Bao naabdan sa kabataan, pinulihan nila kalampos, patay gido. Kag iban nga balita karon sa aton sini nga pagpangalagad sa lokal at aga na to na tensyon gid ini sining gabi mga kaksyon. Action Brian Morden. Action firing line. Ang mga balita iya sa national, huluhabyog lang tato gamay mga kaksyon sa mga balita iya sa national kay ang ang National Bureau of Investigation, no? NBI ginpasakaan na sang kaso nga murder kag planting of evidence batok sa siyam tanan ka mga pulis nga may kaantanan sa kamatayon sang apat tanan ka mga soldado didto sa Hulo-Sulo. Remember nyo ning apat ka mga soldado sakay sa isa ka pribado nga salakyan nga pinangratratan ka pulis. And may mga planting of evidence pa. Kuluya na. Wagid sila to, ini ginfile pa man ang kaso, pero kung makitaan mo sa mga CCTV to bla, ay kalain no? Inablang amo nigali. Action Brian Morden. Action firing line. Sa iban nga balita maka-action sa national, ang Senado subong liwat nagatutok sa pag-check siring kamatayon sa isa ka inmate nga si JB Sebastian, no? Si Senador Ralph Ricto nagpalayag siya kung sino man nagaduda-duda sining kamatayon ni Sebastian. Di ba litrato naman nga ginpakita dira, pero ting iban daw may ara sang hindi sigurado mo. Siya di naman dapat pa isa publiko gid ini mo. Pero kung may ara gid man sa pagduda ting Senado gani subong gustong imbestigahan gid ini, no? Tapos ang Department of Justice naman nagmando sa NBI nga mag-investigate man sini. Kay kibot sila na patay si Sebastian sa COVID-19, no? Sa COVID-19 dira sa New Bilibid Prison. Ilang taon ta niya, kay damo man tud patay nga mga priso da, no? Sa iban nga balita, Presidente Rodrigo Duterte ginpalabot niya sa Department of Interior and Local Government kung DILG nga istoryahon ang kapulisan kag mga LGUs sa mandatory nga face mask gid, no? Sa mga utod naton nga nagaguluwa sa tagsa-tagsa nila ka mga puluyan. Dismayado si Presidente Rodrigo Duterte sa mga performance sa ngaton sini nga mga alkalde
kag mga iban padira nga ultimo face mask nga pagpatuman sa ilang sini nga lugar do hindi maka-perform sang maayad. Action firing line. Tiambali Duterte siya dalon sa police station, no? Dalon gina sa police station kag para matagaan sang leksyon ang wala nagasuksok sang face mask. Kagabi na open up ko ni may isa ka abogado kita nga na istorya nga ang face mask hindi makabid iya nga crime. Kay ina mga matawag naton health protocol gidamang. So ang isa ka tawo nga madakpan nga wala sang face mask nga nagasuroy-suroy, hindi siya pwede kag hindi obligado nga dalon sa police station kay hindi gani kriminal. Kag wala man sang warrant of arrest. Pero tonight, according kay presidente, siya bisan hindi na crime ang face mask nga ini dalon gyapon sa presinto at isundon tang Duterte. Action firing line. Kay tibando ina mo, no? Kay kun usoyon gid ang layi, hindi mo pwede madakop to ng tao mo nga dalon mo siya sa police station. Una-una, way man siya sa crime nga nakomiter mo. Ikaduha, way man siya sang warrant of arrest. So kung nakabayular gid man siya sang city ordinance, municipal ordinance nga wala sang face mask, dapat sawayon mo lang siya. Tagaan citation ticket, kag papulion, uralan mo siya abi. Pero diri sa Bacolod, si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang BCPO spokesperson, nag-pension decay na, nga diri sa Bacolod, ginadalagi nila sa police station, ining wala sang face mask. Anong rason? Wala sa citation ticket ang police. Hindi ta mabaso lang police. Kay wala man sila gin-providean citation ticket sang City Health Office. Action firing line. Mga 4 na ni kabulan ang full face mask diri nga nag-lockdown kita, kung ano-ano na lang. Way pagin citation ticket ang City Health Office da para mahatag tani sa mga kapulisan, para mahatagan tani citation ticket ini mga tao naton nga nagapakatigas ang ulo sa pagsuksok sang face mask do budlay gid sa pangabuhi nila. Action firing line. Kung isa mga taga City Health Office, medyo nagkuan man, no? Nagkakapuyan magros trabaho, siyempre damo trabaho, may mga issue pa na subong behind sa ila. Kaya sa na interview na tontong ila sa nga doktor dira, galain matsyag niya, di siyempre grabe man sudsod sa trabaho, may mga issues pa na nga dapat na tututukan man. Action firing line. So may punto man ang police Bacolod, siya lang hindi ko pagdalon or di pagganuyon inakanto sa police station kay way man ta citation ticket diri. Way man ang City Health Office, way man ang city nag-provide sa amonti. Dalon sa police station, kuhaan sa ngalan, isulat ngalan nila, kag papulion. Action firing line. Last City 20 daw sa Action Radio, Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ay kuan gali ang record mga kaaksyon sang kuan, ang record gali sang COVID-19 sa Pilipinas, naglabot na sa 70,000, no? 764 ang confirmed cases. Naka-recover diri 23,281. Ang patay 1837. And sa diri sa aton sa Bacolod, wala sang bag-o nga nagpositibo sa Bacolod kag Negros. Pero sinong Marlon o Section Marlon na lang nakromatirada isa-isa sa aton sa nga pagpangalagad mga kaaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Sang kaina, sang temprano pa, si Mayor Jerry Trinas, alkalde sang Iloilo City mga kaaksyon, nagpagwa sang iya sining pronouncement nga ang budlay kung damo ka fan saksyonan, no? Damo ga chat ba patamyaw vlog. joke lang. Ariya, basahon ko niya. Okay. Dali gid lang diri kita sa dalom, no? Si Mayor Jerry Trinas makaksyon with Governor Defensor sang Iloilo Province kag Iloilo City Trinas Mayor. Nagpalayag nga suspender anay ang pagtabok-tabok sa mga tawo gikan sa syudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag Oriental, umpisa buwas nga adlaw. Action firing line. Bangod sa nakita nila nga rason nga doon nagasaka ang numero sining COVID-19. Sa nagligad to mga LSIs lang, mga OFW ang nagpositive. So mga driver na kita. Ang driver na to may mga nurses na kita. May aras ang utility ganiya from GSO, no? So meaning lain-lain ang
lain-lain ang sahi sang trabaho sa mga kauturan naton ang may ara sang positive sining COVID-19. So nagakahangawa na nga ton sini otoridad. Rason nga nagdeklara sila nga i-stop anay, i-control tanay ang pagtabok-tabok sang pumuluyo so that nga ma-contain taliwat ining si COVID-19 paagi sini. Action firing line. So why man nagpaulihi mga kaaksyon si Bacolod City Mayor Bing Lirardia, no? Sini man nga hapon ti nagpagwa man sa iya sining pagpalayag diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon nga umpisa karon las 11:59 ang takna sang kagab-ihon, no? Mas una pa gid ya. Las 11:59 karon sa kagab-ihon ang Bacolod City kag Negros Occidental, subong man City of Iloilo and Province closing anay sa mga borders sa mga passengers coming in from Iloilo City, Province of Iloilo and the whole Panay including ng Guimaras. Las 11:59 subong nga gabi, July 21. Kag kung hasta san o ini waiting kita sang notisya. Action firing line. However, maka-action ang mga deliveries iya like mga essential goods, mga cargos will remain unhampered in isla. Normal, kaya ti pagkaon ina mo. Pero ti ang protocol, health protocol, sa gihapon nagapabilin. Sige. Itira na lang direction names daan. No? Sige. Diin ang makini, Joy dishwashing liquid o ordinaryo. Padayon ka muna kapamati sa Action Radio. Kaupod si Action Brian Morgan. La 7:27 Action Radio Philippine Standard Time. Isa lang to kay kinanglan ginato ni play sa sinimat tinian na. Check naton abi ang syudad sa Bacolod sining gabi nag-meeting no ang aton sining alkalde with the Vice Mayor of Bacolod mga kaaksyon. Kung anong kaundan sa meeting nila ti ina ang way ginaton panibalan. Action firing line. Okay, sige, direktahon ta si Governor Lacson Action Ana, na? Sinimat tiniyon, kay basi alang-alang pa, no? Basi alang-alang pa sa sining mga tinion ang Vice Mayor diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon, no? Sa nambala naton kaina nga ang basihan sang aton sini nga mga opisyal amo ni ang amat-amat nga pagdamo sa mga nagpositibo nga ari sa lokal lang mismo. Wala sang may mga travel history bla. Ang iban diriti naka close contact sa may pasyente nga nagpositive. Ang iban diri mga kaaksyon nagsululugat sini mga LSIs, OFW, kag ang tingalahan gani diriyo ang utility worker nga iniho diri sa General Services Office sa Bacolod nga nagpositive man. Sa Banago may nagpositive itong Panday dato ite diya kundi niya to nakuha man ti Panday diri siya galibot-libot sa Bacolod. Kag may ara pa sang iban mga kaaksyon nga nagpositive diri sa aton nga hindi pa masigurado kag hindi pa matrace sa aton sa authority kon sa diin nila ini nakuha. Action firing line. That's why nga ti amo niyo ginunahan na lang daan sa aton sini nga mga public officials. Kadamo sa nagapinanawag sa aton diri mabalik sa mga GCQ, ECQ, wala, no? Wala pa ina sang confirmation. Kay ti ina mga huring-huring pagid lamang. That's why nga ti nagset kita sang mga interviews sa mga public officials naton para at least masigurado naton kung ano giblang kaundan sa ila sini nga mga meeting sa mga utod naton nga mga public officials. Action Brian Morgan. Action firing line. Na-try naton nga malambot si Vice Mayor Elcid Familiaran or si Governor Lacson, sinimat tiniyon mga kaaksyon,
Pero at least makompleto na to nini. Pero kung daw alang pagid man sila action Elms matira lang ko some commercials sa mga viewers kay listeners naton, standby lang kamo da. Kay kinahanglan ginato ni inform kamo. Dali gid lang ni. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, La City Media. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa Action Firing Line. La City 31 Action Radio Philippine Standard Time. Nagbalik ta dayon na. Kaya na sa aton sininga linya mga kaksyon. Lines of firing line. Dagod the Vice Mayor of Bacolod at the same time among chairman sang IETF. Diri sa aton we have Vice Mayor Elcid Familiaran. Sir, good evening. Yes, Action Boy, mayong gabi sa atong tagpalamatis. Aha. Vice sining hapon si Mayor nagpagwa sining pronouncement stricto liwat na mga border control naton, no, diri sa Bacolod kag padulong dito sa iban nga probinsya. Ano gid ang pinaka basis diri naton Vice sa syudad sang Bacolod, Vice? Well, I think it all started sa advisory sang Riverside Medical Center. Aha. Oo, nga nag-create panic pala sa public. And that nakalapot siguro sa Iloilo. It seems that ang aton diyan ang mga hospitals kasabuta na sang COVID patients. So nag-issue yung Iloilo Advisory or EO na stop anay or they suspend or stop ang pagbaton ng passengers coming from Bacolod and or Negros Occidental. So wala man tayo choices anong may mo din mayor. But to accept or kwan mo what do you call this? Anong exact term? Masunod na lang. Ano ni? Hindi man ang exact term siguro, Action Brian, na i-honor na ni Mayor ang iyong desisyon. So, issue man si Mayor sa iyo, hindi man ta magbaton di sa passengers from Iloilo. Correct na. Because both parehas man ang ta MGCQ. Aha. And that for our own good man both islands. Diba, kasi damo man to positive o damo di positive. So, amo nang decision. Okay. So kung magambal kita nga wala na anay isang may makagwa sulod sa Bacolod to Iloilo or other province abi, tingaton sini nga mga gabiyahe, of course, syempre ano pang ibiyahe mo kung why na gid man pasayro, Vice, ano, automatic ini-Vice, ano, sa mga barko ta, fast craft, ro-ro na ton. Yes, and ang Riverside, I think, correct nilang mistake. Kasi nag-create na panic, misleading statement lang. Na ang ilada yung na fully box lada kasi ilaman ko yung empleyado dahil pang quarantine nila. Okay. Basta pa lang advisory nila na nabuta ka. So, panic, even kita diri, panic, ika makabuta ang Riverside. Yes, why can? Yung mga walk-in, mga COVID patient na. But in the truth of it, walang daang COVID positive nga la sila. Ang the rest, sila na empleyado ng quarantine. Gin quarantine pero hindi pa niya positive, Vice.
In quarantine lang. Hindi pa quarantine nila kasi may nag-positive sila dapat. Okay. So daw ka... Ito na irresponsible statement na nag-create panic, Uy. na nag-create confusion Mhm. sa Boss Island. So anong ginhimo subong sang inyo sini sa ITF sini Vice kati muna nag-create sa sang panic kag do ka misleading information na pagwa nila based sa inyo sini nga paglantaw. Well, tikintaw ka ni Mayor, ito correct ang ilang statement na nag-create panic na sa public. Oh. Kabudlay ba? And problema sina Action Bright kada naglabot na sa Malacanang. Uy. Pag intindi ko gani, the hospital dapat the obligation nila to inform the IATF nga mo ni status nila sa mo before sila mapagwa sa nga mo sa nga advisory Vice check to man. Correct. Oh. Correct din na siya. So naglabay man ni sa inyo Vice ining information nila nga nagwa sa Facebook. Ay sila na nag-post sa Oh. Facebook. Kabudlay mo. Sira, ikaw gigo gali sumahon, duwa lang gid ang confirmed nga positive cases or case dira sang positive sining COVID-19, ano? Yes, in fact, yung ilang advisory na sa Facebook ko lang kita. So, na-correct na ni subong Vice nila? Incorrect ninyo, Vice? Well, ang instruction ni Mayor sila is for them to correct that. Galing kita yung problem sila gani Vice, why mas lagi ga-inform sa mga waragwaga, no? Through Facebook man lang sila, hindi man halos tanang galantaw sa Facebook, no? Pag ginamo sila. Dapat ma-press release sila o sa radio station. Or Yung hindi gan problema na daya tinagang duwa kailan, diyan ang problema sa ilang Nan. issue. Kita mo lang, ura mismo, nag-automatic Kundi kita. nag-suffer yung ato niyang writing public and even our economy. Yes, correct na, oo. Kag kung wais lang sang capacity, abi nga mag-provide sa press release, tanong gin-inform na lang ang ITF, kay kamo na lang mismo bahala magpabalos publiko paagi sa media mismo nga mga pareho sa amon abi, no? Para sa Action Radio, kag iban pa. Daw mo malang nataning basic mo. No, di mo na siya, di namin, araw dagin post ko ganit ang kwan, ang kay Dr. Lon post man. Yes. Okay, Kay Vice. Dr. Lon din nag-bridge na di siya mo. Both mayors. Friend niya. Okay. Vice, Kaya ining... muna kayo na ginawa na nada ang Gani. executive order na. Kag diri sa amon actionan way kita naka-post niya ka sa Riverside kagabi ano. Kagabi ni naglaptagin mo. So wala kami ka-posting sa amon nga social media. Kay amo na gusto namon maghalin sa IATF mismo nga mga information. So ining pag advisory ni Mayor subong Vice until when ini siya? Ang advisory nga ano. Nga ining i-stop anay ang mga passengers naton going out, in and out. Well, tiyo laton ta na daing ang napataw ka na yung mga mayor group si Mayor Kanyata. Okay. So sa mga borders nato niya sa mga kapulisan niya Vice ano matabo dira liwat kita nga mag pangpara na gid strikto na maliwat kay kun basihan ta subong kag sa nagliligad to subong ya daw ka hapos na malang magwa sulod mo subong ya anong status ni Vice nila. Well, the same action, Brian. Honestly, may duwa di ka employee sa NGC nga NGC. City employee na nagpositive. Duwa na gid. O, duwa. Kasi ang atong tanan din nga nagpositive cases, isolate na sila. Tanan, even ang aton mga OFWs, LSI, ako naton mga LSIs naton na araw na sa quarantine center. Basta mabalaan ta lang after kuha siyang results, kontanan, kinang-quarantine tao, kina-isolate. Ang ginamo no Vice nga sa NGC mo ning GSO ang isa. And the NGC sa Old City Hall. Sa Old City Hall. Sa GSO, both ang isa, actually makuha ni mag-utod, ang isa, amo na sa GSO, ang isa street cleaner. Mag-utod gini sila gali. Pero na-assign sa Bay Center man. Sa Bay Center man. Ang street cleaners Mag-utod sila sa Slakabalay. Ang street cleaner ni under sa DPS ni Vice or sa GSO Mangyapon? Sa Plaza, I think sa GSO Mangyapon. GSO Mangyapon. Okay, duwagid sila gali, no? So na-isolate na ni sila. Mag-utod din sila And that was isa na assignment. Duwas na sa Bay Center.
Okay, so ang contact tracing subong padayon na ni Vice doon swab na to taga GSO, Yes, no? ito nag-visit man na di sa NGC, si Uy. ang Lucky. Mhm. And tomorrow, ang amon way kami session, no? Sa Aha. kami process. Mhm. So medyo damo gid ang na atubang-atubang yung gida sa mga opisina sa NGC gid mismo. Yes, Oo. damo gid ba pangamuyo ta. Yes. Oh, ano Vice Vice ang i-disinfect da ang kwan lang ang social hall lang o kon da bilog nga NGC? Tanan bilog na NGC. ano Mm. building. So ano man may work lang buwas? Anong sitwasyon Vice? May mga kwan kita, mga ano na sabi ng skeletal force, Aha. yung mga bantay lang sa pisina, magsulot sila Mhm. Okay pro. Tayo ng personal. White opisina. Why opisina buwas sa mga important person na abi nga mag-check sa mga office nga gina-disinfect daw mo sina? Yes, sir. Aha. Ang sesyon saan to Vice? Do way panabalaan kun saan Thursday na. Thursday anay. Thursday na. Amo ning isa ka dako nga balita subong dis Bacolod aksyonan, no? Ang pag wala opisina buwas nga adlaw. So ano disinfect lang tawag sini Vice, no? Hindi ya like mga ibanto nga ginatawag mga lockdown, may disinfect lang gini siya. Hindi. Aha. Hindi. Okay. Sige. Vice Pero yan ipag-visit siya sa kwan sa NGC confirm to isang July 9 pa to. So most probably ba hindi pa man to siya infected. Kabay pa. 20 days. Lapaw na. Ano ka? 12 days na Nasubong 2021 nasubong mo. 21 mga 9 siya di. Mga 10 days So na. most probably hindi pa siya infected. Bao salamat gid mo sa kay kadamo tao da. Yeah. 40 na kadamo sa nagsinulod na da. Do mo sa abi, no? So ang kwan niya Old City Hall Vice, the same. Nagkuhan dito sila ya. Kung quarantine to sila. Oh, pero i-disinfect empleyado. i-disinfect man sila Vice ang sa City Hall, ang Old City Hall. Nag-visit tapos na. Tapos na sila ya. Tapos na. In fact, ang DILG ito kung lang so home office na sila. Okay. Sige. Vice, again mention mo kay na nga away man atong gina-blame diri ang Riverside Medical Center, ano? Pero amo tong naglantaw nyo nagkausa sining panic, that's why nga nagluntad ini sining nga hapon ang mga advisory nga ini nga pagkontrol iwat sa mga borders naton. Anong imo panugyan sa Negros Occidental kag Bacolod? Kinanglan gihapon bla magkahangawa kita or kiti nakita nyo naman ang kausa gid sa sining pag ang mga advisory nga ini? Ano dapat ang status naton diri sa Bacolod kag Negros, Vice? Well, kita nga sa phone niya, we are liable for action. Antes na magpagwa sa mga advisory statement, way na ito. Epektuhan ng, like for example, epektuhan ng tanan ng panic. Misleading information that will create panic and even will affect yung action economy. So, careful ta. Sa atong public, may ara na kita community transmission, local transmission, kaya halong ta. Pero why ta dapat kabalakan sila mga tinion Vice despite sila mga advisory from mayor, halin sa inyo, kaghalin sa province of Iloilo? Wala ko ni action ba? Ito magpangkagibin, kabalaka. Ito mag-local transmission. Do hindi naging among vulnerable. May ara naman tayo dito sa bank. May mga clients sa kasunod. So, para sa ito, nag-visit sa NGC, lipot sa mga offices. Halong dito tanan. Dito mag-salig sa dito, pati kayo, kapaktan ko nila siyang katlo. Correct na. Or paktan mo man na siya nga din siya ng katlo, pero ang hiya sinayang mga upod, well, mong paktan ko din na nagalit. Sige. With that, Vice, madamogin nga salamat sa imo sa time sa mga gabi. At least, ari gali kay may ari naman no, mga utod tabla kong isa, Vice, doon digin mapunggan. Pinamangkot naman kung sino naman nagpalagaw sa mga ulo isikyo nga ini sa Bacolod. So, why iniyas ang kamaturan, Vice, i-clear tani tonight? Wala kaya siyang isikyo. Ang aton hulat ka siyang declaration, siyang IATF na siya. Yes, nga mo nang sundon ta. Kita wala ta. Si Mayor Vice, mabadagdag pa ni siya sang EO, no? Sining pag-control subong sa mga passengers naton kag mga sa mga borders ta. Well, I think so.
Aha. Oo. Sa mo nang hulat-hulaton ta. Vice, with that, salamat. Maayong gabi ka, mabuhay ka, sir. Thank you, good sir. Yes, sir. Yes, sir. Action Firing Line. The Vice Mayor Bacolod Macaction, Chairman sang ITF, Elcid Familiaran. So mo na, no? ang pinagagin-umpisahan kung nga nagpagwa sa advisory pronouncement ang Iloilo kag Bacolod according to Familiaran, amo to ang ginpagwa kahapon nga advisory man sang Riverside Medical Center. Nga buta na ko nang ila sila nga isolation facility because of mga pasyente dira abi, ano? So tinagpanik gali, na nagpanik way man kaagi sa IETF. Even though ini sila pribadong hospital, but kuani sila obligado ini sila nga mag-inform sang IETF nga ti gobyerno nagakontrol sa aton mo nga mapabalo sila nga maning status namon subong. Ti klaro tonight the chairman sang IETF way kabaton sa sining advisory from the said hospital pagkatapos nagpagwa sila iya. Ti mo ni nagpanik hasta nagkibot kita pagwa sining mga advisory nga ini. Action Firing Line. Pero tapos naman, intindihan taman ako actually intindihan ko si status sa Riverside. Kiti paniguro maning ila mo, panigurado maning ila mo. Pero i-correct na lang dayon na, no, para tapos ang istorya. Gali kiti may aragin mata sa mga transmission na gid man diri sa Bacolod. Na mag-utod do ganiyo halin sa Bacolod ang street cleaner kag ang GSO utility worker nga nag-positive. Tibuas nga adlaw may ara sang disinfection nga himuon ang NGC kag wala sang sesyon buwas nga adlaw suspend anay because sining mga pagpangninlo anay i-disinfect anay ang new government center. So kung may mga transactiones kamo sa NGC buwas, di lang kamo tumagkadto anay kay wala opisina except lang sa mga importante nga mga tao nga magatambong sa disinfect buwas nga adlaw para i-check ang ila sinitag sa tagsa ka opisina. Grabe si COVID-19. Action Firing Line. Perti, mo. Anyway, sige. Na-try natin yung malambot ganing governor sa Negros Occidental. Medyo alanganin pa yung sininga time. Karon dugay-dugaya, no? Kay para mamangkot, lanta ko na naman ang tikang himon sa probinsya. Kay tikon stop karon ang passenger in and out sa Bacolod going to other cities, municipalities diri sa probinsya. May mapiktuhan man nato sila do umuamon synchronize na lang guro ni dapat matabop la kadlaw ni or karon dugay-dugay. Pero check nato na karon kung ano gid man ang tikang man sa probinsya angot sining mga advisory halin iya sa iban nga lugar. Action Brian Morden. Action Firing Line. Karon man dugay-dugay mga kaaksyon, may isa kita ka doktor nga interviewon man. Doktor grupo ini sa mga physician sang pungsod Pilipinas pero Negros chapter ini sila. May ara siya sang awareness nga ipabalo sa aton diri sa Bacolod kag Negros Occidental. May connection gyapon sa COVID-19. Are interesting iniya. That's why nga ako I am begging you to listen karon diri pamati gid kamo. Kay ini sila mga doktor ini nga nagatululoon ini sila anong status subong sang COVID-19 aside from IATF nga iya sang gobyerno. Pribado ni sila ya. So may ara sila sang information nga gusto ipagwa subong nga gabi diri sa Action Radio Bacolod nga makabulig ini tanan-tanan sa aton. Sila mismo may nakit-an nga problemado ang status naton kung COVID-19 ang paghahambalan. Pagbalik karon na, basta diri bantayan talang sa aton sining pagpangalagad. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o
o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito.
Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agad. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:01 na. Ginaendorso naton sa inyo maka-aksyon para sa buwas damlag sa aton sining kabataan sa sining panahon, apisar sining medyo mabudlay nga sitwasyon naton bangod sa COVID-19. Hindi dapat magdula sang pag-asa, dapat mag-eskwela gihapon, ano? Kasi COVID-19 madula gid dinhi pila ka adlaw. Mag-eskwela na sa First Academy of Skills and Technology, nagatanyag sila sang Senior High Tracks Academics kangay sang Accountant Services Management, Humanities and Social Science. Mayaraman sila sang Housekeeping NC2, Food and Beverage NC2, Cookery NC2, Contact Center Services NC2, Organic Agriculture Products NC2. No? Baton sila sang senior high school students sa sining tuig, pwede kamo ka visit sa ila sining online para sa enrollment. Bisita kamo sa website nila dira sa www.forestacademy-bacolod.com, ano? Or pwede magbisita sa RMD Building, Block 25, Rodriguez Avenue, Barangay 36, Bacolod City, mga ka-aksyon, ano? Kag pwede man kamo katawag sa 780-9035, pangitanyo lang si Resilid Dormido para sa dugang nga mga detalye. Action Firing Line. Gina-endorso man naton sa inyo mga kaaksyon ang DTX 500. Kung kamo dira ang nag-antos sang inyo siring mataas nga sugar, mag-TTX 500 na. Kini may tatlo taran ka anti-diabetic properties. Charintin nga nagapanubos ang glucose, visin nga nagakontrolar sang imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay sa epekto sang insulin. Hindi may kompleto nga makakompleto man sa management sa inyo sining liver detox ang DTX 500. Kag ini may ara sa detoxifying compounds nga nagatinlo sang dugo kag atay sang tawo, may mga ingrediente, phytochemicals, antioxidants sa pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para mangin healthy ang inyo sining liver, make sure nyo na nga stay active, healthy and fit, maggamit na sang DTX 500. Aksyon Brian Morgan. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:03 na sa aton sining pagpangalagad. Maing gabi ilang gali kay ating dira kag baby araman si Mords sa monitor sa sining mga tiniyon mga kaksyon kag sa aton pagid iban nga mga utod subong na mabasa kita na diri sa pila ka mga mensahe, ano? Dali gid lang, ano? Okay, sige. Okay, sige. Sige. Okay, sige. Okay, sige. Maingab ilang sa kay Ernesto Paul Parino, naga-monitor subong, si Jose Alan Braza, Edwin D.B. Gonzales, Teresa Alolor. Good evening, Exo Brian. Hello, Bacolod ko na. Naga-monitor sila. Haila ko no sa Piniafiel kag Siason, Balinas family. Ramona Azero, Action Brian, good evening. Pamati, subong ang Azero, Diocades, family sa Barangay 35. Naga-monitor man si Matinion, si Nang Bingbing Galio, si Zoe Sapphire. Naga-monitor gid sa aton sining pagpangalagad dira sa
Bahrain. Salamat gid. Na congrats na lang in advance sa imo sining wedding. Action Firing Line. Jomar Balio Alio, naga-monitor man. Rosel Despio, Morden, naga-monitor man. Si Toto, dakag si baby daming gabi, no? Si Tomas Bronyolia, naga-monitor man dira sa Regent World Alihes. Si Missing Gway, araman ganin nagatutok man. Action Firing Line. Tawagan ta si Doktor, action na. Sige. Kag subong man, naga-monitor si Maymay Alagaman sa sining material. Salamat gidra sa inyo. Alas 8:05. May nakapamangkot diri sa aton kung may biyahe kunong series buwas nga adlaw diri sa Negros Occidental. Ati may ara malayas ang biyahe ang series no kay Bacolod kag Negros hindi man affected gidya. Ang ginabot silingon didto kung magtabok ka na sa Iloilo. Okay. Away gid ko na butang no. Sige. Ariyo, ari ko pihalang inday action-an. Okay. Ara sa baba. Okay na siya actually ganina. Sige. Kay amo ni siya mga ka-action. Sa series gali, ang series nato diri sa Bacolod, kung magbiyahe ka within Negros Occidental and Bacolod, may biyahe lang. According to Ma'am Jade Sibalios, ang spokesperson, sang Valyacar Transit, bago talang na istorya. TKY naman niya daan biyahe gidyang series tabok to sa Iloilo sa Panay area. Why man biyahe ang series from Negros Occidental to Negros Oriental. So diri sa ato niya sige lang gid, no? Wala sang pagligwat mga ka-action. Sige. Action Firing Line. Damo sa nagapinamangkot sa aton. Sige. Sa aton karon tugay nga linya, isa ka doktor ini mga ka-action sang isa ka vice president sang Philippine College of Physician Negros Occidental chapter, no? Kabalo ka grupo sa mga doktor may ara man sang post dira sa social media. May connection ini sa padayon nga pagpakig-away naton sa COVID-19, no? Pero sila na lang ang pa-explain karon ko kung ano nga awareness ang ilang gusto ipalabot sa aton mga ka-action. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya mga ka-action si Dr. Ronel Sario, Dok, ka magsala, ang Vice President sang Philippine College of Physician diri sa Negros Occidental. Doc, maayong gabi dira sa imo. Welcome sa Action Firing Line, sa Action Radyo Bacolod, din sa Action Brian Morden. Yes, maayong gabi, Action Brian. Madam, salamat sa pag-imbitar sa amon. Yes, Doc, honor manamon nga makaistorya kamo subong. Labi na gid nga istorya tadi subong ikaayong lawas bangod sining COVID-19, Dok, sa inyo sining grupo bilang mga practitioners, sining mga doktor nato diri sa probinsya. Ano yan ang inyo sining mga ginahimo subong aside from the government kamo nagatutok sini sa mga doktor anong inyo ginahimo atikang regarding sining COVID-19, Doc? Sa subong halin sang Marso pa naga-aktibo kami sa pag-monitor kag pagtan-aw sang kaso naton sang COVID, especially sa mga admitted nga cases kay bangod nga mostly sa amon nga organisasyon kami ni ang nag-handle sa mga positibo naton nga mga kaso nga kinahanglan ma-admit. Oo, kag sa subong actively kag constantly kami mismo naga-collect sa mga suggestions, mga suggestion, mga rekomendasyon sa aton na tanan nga doktor. Way labot nga internal medicine ng mga doktor, mga espesyalista naton, included ang pediatricians, kag iban nga mga specialties. So, regularly, may ginaubra kami ng mga recommendation letter kag ginapasan naton sa aton nga governor, sa aton man nga mayor, para at least gabulig kami work sa ilaman nga mga pagtikang sa pagbato sa aton nga pagbato sa COVID-19. Okay. So, mo sining nga sitwasyon naton subong, Doc, medyo sa nagligad to, ang mga nagapalassitive naton, mga utod naton, nga mga locally stranded, gid lamang nga mga individuals, mga OFWs. Pero sa inyo paglanto, di may aran na tiya transmission, gid man niya, Doc, no? Yes. Oo, confirm na gid nga may mga local transmission kita, no? Kay kaluyan kita for the nagligad nga mga binulan, puro mga LSIs, OFWs. Kaso siguro medyo naghalok man kita, nagkumpiyansa kay bangod nga wala kita sang kaso nga aktibo nga admitted sa mga ospital man,
kita mismo nga pumuluyo samtang naganubo man bala ang quarantine status naton, may movement na sa komunidad. Hence nga makita naton ini mga lokal na nga latnanay o kung transmission sa ini nga COVID-19. Ano bing ma-example naton nga mga kaso diri sa Negros kag Bacolod abido kung may ara ikaw bisan isa lang nga makabig naton nga umpisa ini nga dapat mas maghalong pagigita batok sa COVID-19. Oo, so nabala naman na naton ang natabo sa mga exposed sa isa to kay LSI nga positive nga nurse. Aha. Oh, no? Talisay. Na na-expose ang mga bikers. So isa na kadako kini example sa aton. So sa from one LSI nga positibo nga hindi man tuyo tani nga makapanglaton anon mo kay tinalatnan gid ti kay wala man to dahom ang nalatnan na expose man sa iban nga mga tao. So naga branch out lang bala ang paglaton. Okay, so, isa na to. Isa ka number 1 nga sample naton. Aha. So, sa mo sina, actually, this evening, or kay nasang aga, may report kami nga nabaton, kag confirm giniya, no? Nga case do diri sa Bacolod, isa ka utility worker, sang GSO, kag isa ka street cleaner, no? Duwagin sila mag-utod, sila ya doc, no? Positive sa COVID-19, and ining duha, wala niya sa mga travel history. That's why nga gina-trace man ni subong kundi ginla na pulit ni Aldo ining taga GSO nga ini nagalabay-labay sa Sabi Center kay ginagamit tadra nga daw kwan bala respiratory center as of this moment no so dagin sirado siya no so posible nga didto ya may nakakadto gidra iya Sabi Center nga didto ya manakuha do posible gid man may posibilidad nga mo na connection pero sa subo nga may local transmission o kung clustered na community transmission do hindi natakapakot kung hindi siya posible nakuha. So, kung nato siya nakalagaw-lagaw na bisan din nga mga department stores, din nga mga isdaan, labi na gid sa NGC, naglagaw to siya daw i-disinfect na boss nga daw, may posibilidad nga nakapangbilin to siya kung daw vulnerable ang isa ka tao to. Oo. May ara gid lalo na kung wala nakagamit mask, ang yagin natubang, wala ka pang hugas, kag wala naka-practice ang aton nga basic nga medical requirements nga manghugas kamot, maggamit sang mask kag mag-social distancing. I see. Pareho sa inyo, Doc, at inyo yung ability, kag inyo sining abilidad sa kaangay sining mga sitwasyon subong ano abi nga aton sining mga gusto ipalabot subong sa mga sa listening public naton via Action Radio Bacolod para at least maamat-amat naton ni nga matapna man kun tani pero do nagausbong yang numero sang cases nga ini Doc. So isa man guro ka factor nga makita naton kay bangod may mga testing centers na kita, may mga laboratories na kita di sa aton git mismo nga syudad kag sa probinsya. That's why mas dasig or may nagagawa nga mga resulta dayon. Pero ginapangabay gid nato nga hindi kita magkumpiyansa, hindi kita magpakakampante kay bangod ang COVID ari na di sa aton kag makita na naton nga may mga kaso na kita nga ginaatubang nga mas damo pa ni subong kumpara sang Marso naton yung mga kaso. Yes. Oo. So kami mismo as an organization, naghatag kami rekomendasyon na kung pwede ang IATF naton o kung ang syudad mismo magkubra man sang hulag of which nakita na nato nag-close na sang border from the other island. Ang gusto pa ginamon kung tani malimitar anay ang hulag sang tao para at least malikawan naton ang paglapta pagid sang ini nga balatian. No? Kung malimit naton ang movement for at least 2 weeks, i-evaluate na naton at least malesa naton ang kaso nga hindi kita magingin kaangay sang Cebu City kag NCR Subo. Palayo lang. No? Oo, purya palayo lang gid kag di pangamuyo lang gid sa tagsa-tagsa kag pamilya kag amon man ginapangabay nga i-follow gid ang paggamit sang mask. No, mask proper nga paggamit sang mask ginatakpan ang ilong kag bibig, wala ginatapkan ang baba lang, wala ginatapkan ang ilong lang. Bibig lang, ilong. Kaya ang ilong iban kagwa o iban ginasabit lang sa ilab bakang. No? So kinahanglan sakto nga paggamit sang mask. Kung makagamit face shield, mas better pagid. Mask kag face shield to added protection. Paghugas ang kamot sang habon kag tubig sa at least 20 segundos. Kung wala, i-rub sang alcohol sa sulod man sa 20 ka segundos ang kamot. Tapos ang physical distancing gid. No? Kag ti subong kay tungod nga may hulag na sa mga manugubra, maghalong man kita sa aton mga ulubrahan kag maski sa aton panimalay. Kung kisa na nagakumpiyansa man kita kay tungod kilala na kita sa mga ulubrahan, pupunta sa ubra, kita everyday, kakalipat ka bala, dungan ka mukaon, kakakas ka mask,
nagabalik ka mo sa dati ninyo nga istoryahanay, tipon-tipon. So gakalipat kita nga may COVID-19 pa, so hindi kita nato napaktan kay lain-lain kita nga lugar ga pinuli. No? Kag ang mga tipon-tipon as much as possible nga hindi nyo kaupod sa balay, paiway lang gid anay. Okay. Gid mention katong limitahan na to ng movement sa aton nga mga utod. May mga recommendation kamo doc nga from MGCQ ibalik anay siya gamay sa GCQ or ano ka sitwasyon na mo sa Kung pinaka the most guro nga maubra is ECQ, pero kung hindi gid masalangan, modified ECQ or GCQ nga mas medyo stricto. Okay. So ini doc nga recommendation ninyo kag ayo sa gobyerno naton diri sa lokal nakalabot na giman ni sa ila nga mga mensahe doc o kon Yes, so bali sang kagabi pa lang naka-istorya na kami diretsyo sa head sang aton IATF kag officially ang letter ginhatag na namon insegida. Kay kung once may makita kami daan nga kinahanglan i-improve sa aton mga protocols, automatic naga-contact kami na dayon sa mga aton authorities para at least mabatian ang sa side sa medical na community. So anong ila sining sabat doc initially sining inyo nga so far gahulat kami sang reply kag so I think may ara sila meeting session was which ang letter nga na-tackle man. Sa Bacolod guro sad to say base wise ang session on Thursday sila guro doc gin-transfer nila anay. Kay inang ma-disinfect sila buwas sa session hall nila. Oo. Pero I think na palabot na ni sa kay Mayor ang amon man nga ginapangayo nga rekomendasyon. I see. Okay, at least may ideya kay syempre bilang doktor amo ning ginatutukan nyo gid mga frontliner kamo. Kay makita namon ang ang kaso bala. Yes. Oo. That's why ano. Oo. So aside sa dira nga ginahulat nato ang aton nga local government unit kung anong ilatikang, ginapangabay man namon ang puyo nga kita na mismo no ang magginawi na parehas ang una na daw ka ECQ bala na daw ka limitado ang hulag kung kinanglan na magwa amo lang nga magwa ka kung wala ka kinanglan nga iban nga obrahon kung happy lang mga pingapi lang mabakal-bakal lang para lang makagawa sa balay hindi lang gid anay kita mismo mag-set sang status nga daw ECQ kita para makabulig magkita sa pagtapna sang lapta paglaptas ang COVID-19 sa aton nga syudad. Kumbaga ikaw mismo mangin disiplinado ka na lang gid sa kaugalingon mo, responsable ka na lang. Oo, ang amon gani nga mantra or ginapanumdum namon bilang mga healthcare workers na think as if carrier ka sang COVID. Yes. Oo. Para ikaw mismo gahalong ka nga hindi mo malatna ng upod mo sa panimalay kag mga katupad mo. I see. Dok, syempre, kabalo ko, nagalibot-libot, maka mo sa city, naga-check ka mo sa situation. Subong, Dok, sa paglantaw nyo, medyo pinagusto na gid man lang ang sitwasyon ta so far? Makita man naton nga kumpara sa una sa regular ta nga status. May kinalain gid man. Kung gabi medyo lessen na gid man ang tao no. Pero may makita pakit ko nga mga komunidad nga wala gid gagamit mask. Makita damo ko makitaan nga wala gagamit mask. Kundi gani ginakabit lang ang mask sila baba. Kag may hara gid tipon-tipon lalo na kung magsulod ka away from the main road, magsulod ka mismo sa the subdivisions or sa mga barangay mismo, makita mo nga damo gid wala gagamit sang mask kag nagatipon-tipon sa ila mga tupad balay. So ang dako nga may papel diri ato naman nga barangay officials tani libot-libot man sila for a while ano o may time so, sila. So ginahingyo ginanamon ang barangay level man nga kay dira gid namo kung maka-reach out sila sa ila barangay level, masapos ang implement sa aton nga ginapangayo nga mga protocol. I see. Okay, at least I am pretty sure nga inyo tong sulat nga ginpadala sa ITF kompleto na to sa mga recommendations kag kabay pa matun-an la to kag ma-consider nila ini kun ano nga dapat himuon ta sa gobyerno kay ti kun kamo lang nga ang inyo organization lang hindi gini mahitabo pero kung may power from the government sigurado ko masunod gini sa aton pumuloyo Doc ana. Gid dako gid nga bulig. So amo na way labot sa bulig kami kulag para man sa aton nga gobyerno. Kinahanglan man naton ang media like kamo. Ang hindi nga tikang is dako gid nga bulig para mapabalo kag mapalabot namon ang gusto namon matabo sa tidong nga pumuluyo. Diri sa aton sa Negros Doc, I don't know kung may ideya kami mga doktor na gid man kita ding pila ka bilog nga nagpalasitive diri sa aton nga inang makabig naton bala nga medyo delikado na sa part naton. Sa Bacolod kag Negros.
sa kaluyan sa Diyos do okay man tanan. Okay, boss, salamat. Gid. Sa nurse tayo, Dati, Doc, mga ang- nurses natin. Kaluyan sila, amo lang na ginapangabay ta wala lang ta may severe nga kaso tani. Aha. These are mild to moderate symptomatic so far nakita ta nga mga kaso nga naging positive kag admitted pero hopefully hindi lang tayo maglabot nga damo ta mangin severe nga kaso so sa subong pa lang dapat tapnaon ta na. Aha. Doc, may nakitaan ka diri. Why tiya ako na nakisipre doctor ti ikaw sa Oo. aton sini nga mga contact tracing balang ginahimo subong. May laxity kita diri nga katabo sa palisaton nga sitwasyon. So far kay sa pagkabalo ko nag-form na sang task force for contact tracing aton LGU since April or May pa, Yes, no? Oo. As part also sa mga recommendations tamon kag sa ilang mga plano. Pero mas pagiguro, mas hugot pag yun, no? i-intensify, Oo. i-heighten nila ang contact tracing. Kag ang makita ko pag yun is ang instruction, no? Sa mga ginapang test or sa nagakadto like sa aton mga city health, ang instruction on how to do the home quarantine kinanglan guro mas ilidon. Nan, amo gina, no? Kay daw iban gahambal lang home quarantine ka. No, first hand experience siya ginhambal lang ma home quarantine ka pero Yes. kinanglan id anong obrahon pag home quarantine, anong ibobantayan, anong dapat mo nga hulag lang obrahon. Yes. So kinanglan mas detalyado kay kabudlay nga kung hindi mo to maobra sa step 1, budlay na lagsong kung nag step 3 na to, Yes. no? Oo, mas budlay maglagas. Parehas Nagdamo na na. sang nag-home quarantine kita, although na-explicar na sa ila, may mga pasaway gid nga nagalibot, mas iway pa ila result, amo ni ang resulta. Resulta. Ay ka. So again, going back to mga barangay officials nato, may mga BHERTs kita nga gin-organize dira to check sa mga LSI, sa mga home quarantine naton nga mandatory dapat stricto ginisubong naman, Doc, no? Oo, Yes, himuon ta. kailangan gid. Hindi gid kita mag-lax kay ti ang bato sa orang fight against COVID do madugay-dugay pa ni. Ay, grabe na. Sige. Doc, damo pagikutan ni pamangkot sa imo regarding sini pero ang time ko do ginalagas ko lang pero kulo kompleto na naman. Manawag kami liwat next time, Doc, kung anong balos ang aton gobyerno sa inyo sining hingyo, and me myself from Action Radio Bacolod, pasalamat gid sa inyo sining effort kay ginahimo subong bilang mga kamo yung may mga abilidad sa sini nga mga sitwasyon gid labi na gining COVID-19, kami nga mga behind sini sa inyo na lang gid nagasandig, no? Salamat gid halin diri sa amon. Ano liwat ang imo panugyan to Bacolod people ang Negros Occidental para at least tonight maka-learn naman sila liwat nga dapat mag-amote sa ni Doc o hey, Doc? Oh, sige. Sa pamuluyo sang bilog nga Bacolod City, no, ka Negros Occidental, ginapangayo ginamon nga hindi na kita magin kampante, no? Na waay kita naglala as Cebu City, as NCR, pero hindi na kita magulat nga mag-abot kita sa muna nga sitwasyon. Gani sa subong pa lang, kung hindi kinahanglan magwa sa balay, magtinir anay sa inyo panimalay, practice ang basic naton nga medical requirements nga gagamit sang mask, additional pagid ang face shield, maghugas ang kamot, kag mag-practice ang physical distancing. Kag i-avoid naton as much as possible ang mga crowded nga areas. Kung kinahanglan magkadto sa isa ka pang publiko nga lugar, magtinir lamang sang malipot nga tinion. Okay? No, kung magpuli sa balay siguraduhon nga maligo, kag mag-ilis ang bago nga bayo para at least wala mo gindala ang kagaw sa inyo mga panimalay. Yes, labi na gid ko na-expose kada sa damo gid tawo amo nang delikado gid. Oo, ako gani ang practice na lang gid namon basta ara kasagwa pagpuli, ilis ligo. Ilis ligo. Lastly na lang gid, Doc, gamay na lang gid may report pa na sa inyo sa mga nurses natin, although nga I don't know separate ni sa inyo, may mga discrimination gihapon para sa ila, Doc, iti mostly sa ila do ay balay sang kaugalingon nga salakyan, naga jeep, naga taxi lang kasi ang doktor kabalo ko may mga salakyan. Sa ila may mga report man, Doc, sa inyo mga nurses nato nga discriminate sila sa trabaho nila. May ara gid, no, hindi ta maibitar lalo na sa first part gito nga naginawa ang mga kaso nga iban gid pahalin sila mga boarding house. May mga natabo gid na diri sa aton. So ang hospital mismo nag-house sa ila para diraanay sila magtinir. Sige. Doc, salamat sa mga time. Kabalo ko masako ka tonight pero gipabigyan mo gid kami diri sa Action Radio Bacolod kad ako gid sang bulig sini. Mabuhay ka, Doc, kag salamat sa inyo sini nga bulig sa pumuluyo, Doc. Madamo man nga salamat. Yes, good evening. Good evening. Good evening, good evening. Yes, Doc. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line.
Dr. Ronel Sario, the Vice President sang Philippine College of Physician, diri sa Negros Occidental iyang organization nila mga kaksyon. Doktor, sila mismo gatuon no sang mga nagakahitabo subong. Di ba gambal kita kon organization nila, puro sila tanan doktor. Di ka magambal ka bala doktor, parang mga balatian, tanan kagaw, kay etc. mo nang ila ginaya, istorya na lang sa bilog na kabuhi nila. Action firing line. So kung may mga recommendation sila regarding sining COVID-19, we need to follow siguro for the meantime. Kung hindi gid man madala abi sang aton sining nga government abi nga magpatuman against sang kung pwede na lang gani kuno ECQ tong hambal niya, kundi gid madala kita na lang mismo nga mga pumuloyo, mga disiplina sa kaugalingon ta nga kabigo naton nga kita mismo daw ga ECQ kita sa aton kaugalingon. Action firing line. Doon di gin man guro na budlay magamo sina mangbot silingon ko diri, obligasyon naton nga mangin responsable kita. Obligasyon naton nga mangin vigilante kita. Obligasyon naton nga kita na lang mismo adjust sa kaugalingon ta nga hindi isagi kasuroy kalagaw nga wala man nang sa importante kag adjust kamo sa mga tawo dira nga amo ang inyo sini ginatubang sa matag adlaw nga tanan. Action firing line. Mosus ko may nakit-an ko di action-an nga kapihan na. Ikaw guro kalabay ka manda. Ay ko tinupad-tupad lang iya sa kapihan. Oo. Pagkatapos wala sa mga face mask. Nagbayanay pa. Damo tawo. Oh, kung kisa sa Action Dale dara nagaparking lapit na. Action firing line. Ay, alayo ng iya. Siling ko nang inano ni sila man. Ang lain pa di Black Action Helms, kaya ini nga mga tao, ang ibanda, the frontliner man. Action firing line. Siling ko ti otro mga salawayon, ganin ni sila man, ho? Mailan ni sila mang saway, pero otro man nga mga salawayon. Oh, ti paano, abi? Why mga, ay, sus ko, ginoo. Do ako na lang gaugtas kondo. Kanami lang nga, ikaw lang gipirmi mo lang mang saway sa ila. Galing ba si matapungulan ka, Black? Action firing line. Papayaan mo na lang sila, ginaugto mo na lang ang imo sining nga una-una, kahadlok, kakulba, ang kaakig mo, nga makitaan mo sila, nga hala, enjoy lang isla sang shating-shating, da, pangapi. Doon sila kapinsar nga ang sitwasyon, subong sa bugos ng kalibutan, iya nagakalunod na kita una-una, damo klamatay na. Mga 600,000 ang patay. Oh, ekonomi naton disgrasya pa. Timot may labot ni sila sa katabo subong sa aton or wala? Action firing line. Oh, wala ko naga-refer di sang ini nga mga tao lang kundi kita tanan. Gina-generalize ko subong mangin akuan kita mangin may dapat may participation kita sa amo sining hitabo. Hindi kay bala muda. Action firing line. Oh. Tiyan mo nang aton dira. Sige. Mag-endorse ko na ibla sa inyo sang Zanton Plus Herbal Capsule nan. Kay ang Zanton Plus Herbal Capsule mga kaksyon, dako ni buligid sa sining nga mga panahon. Nga na nari-sari na mga balatian sa palibot naton, do hindi naging maintindihan balang nga sitwasyon. So ato na lang diri panaming na lang. Kay ang Zanton Plus Herbal Capsule, may ara ini nga tawag ini puno sa anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties. Ginapakupos niya mga nagahulubag sa lawas mo na kangay sang arthritis, dira prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, kag fatty liver, madamo pa mga kaksyon. Ang yung sining nga combination na mo ang may TC. Ining may TC naman niya, nga nagapangita, basi nagapangita kasang antioxidant nga may arasang vitamin makaksyon sa mantamo dira, may TC nga may arasang alkaline nga vitamin C. Napamatod ani scientifico, manami magbulong sa mga balatian sa hambal ko na mata, kag iban pa katarak glaucoma. May TC kag Zanton Plus Herbal Capsule, maayo gid nga combination. Action firing line. Pagbalik ko karon dugay-dugay, namutol ko sa Action Dale Salazar, no? Sining ano ba lang natabo sining taga GSO kag street cleaner nga ini nga nagpositive ini sila. May ari ko rin isang gamayng information pero sa Action Dale mo may kompleto sinimo. Kag ihaplit ka man balita sa inyo karon kung paano ni pinatay sang 3 ka mga kabataan nga mga lalaki ang ila sinikaw galingon nga amay dira sa sur nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental. Porte mo, gingamitan nila sang mga kahoy, kawayan, kahoy, pinanglampusan nilang amay nila, patay pagbalikta. Action Brian Morden. Action firing line. Objective.
kasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo. Ay, naga-monitor sa ni Matrion mga kaksyon, ano, ang aton sa nga mga utod ko si Lorna Termel na may gabi dira sa inyo, naga-Facebook live din sila. Grace Mitton Cousins dira sa Manville Royal Subdivision, madamog gid nga salamat, ano. Si Merly Dolido Magallanes, salamat gid. Bambi Padirnal, Nanet Liboon Alcon, bao salamat. Watching from Kalumangan, Bago City. Araman si Tobias Nets. Good evening, Action Brian. Monitor lang kami din sa Dumanan. Keep safe lang. God bless. Salamat, Gid. Si Jolie Derla Celestial Hongko Sex Mana. Sakto man ko. Action Brian, good evening. Pwede ka-ask kung din pwede makabakal sa Evergreen Capsule. Kay damo, gambal wala ina sa market. Subong, more power sa inyo program. God bless. Sa tanan ng mga butika, sa mga butika, pero amo na galing, kinang basi balaway pa kabiyahe, blabangon sining COVID-19, no? COVID-19 blaw. Pero check lang, ha? Si Suzette Nasan or Nansan, good evening ka monitor man. Valencia Kenneth, bao salamat gidra sa inyo. Si Niag Stone, naga-monitor man. Good evening, Sir Bryce. Safe ayhan, magsakay sa public transport. Ati, ang dulo distansya kagida sa mga tao. Bring your own alcohol. Naamo ng porte gida. Si Joe Freystrop, literally, good evening, Sombray, monitor lang kami di sa La Carlota City. Salamat. Araman ganit si Sir El Rey Dotilios. Si Raquelina Lumawag, good evening, Sombrayan, Action Radio, kagmayang gabi man sa family Lumawag, Barangay Bata. God bless, watching from Hong Kong. Si Mary Grace Sumo, good evening, Sir Bray, monitor lang kami di Barangay Amayco. Salamat, Ken. Vincent Dominic Shinobi Samolde, libre nga mass testing pareho sa Metro Cebu kag Metro Manila lang pag-asa naton si Jackson Brian gane, no? Si Maricon Baga Silestre Raman, Eleanor
Montesido, Action Center, Remnant Live, Press Conference. Si Mary Grace Somoliwat. Good evening, Sir Brian. Monitor lang kami di Barangay Amay Comorsya. Naga-monitor si Jerry Somo. Always ginaga-monitor sa Action Radio. Salamat! John Gray Katubay. God bless mandra sa inyo. Okay. Batch ko ni. Salamat. Si Rinan Alororico. Good evening, Sir Brian. Watching live from Hacienda Kabungbungan, Barangay Sagang, La Castiliana. Thank you, Gid. Mary Hope Solomon Gangoso. Hi, good evening. I'm watching from Binalbagan. God bless. Bert Hira Pusco Caraballo. Mega Bexon Brian, tamyaw ko lang tanan nga Hotoda member sang Barangay Dumanan, Kabog, Filisa, kag Bansilingan. Baaw, 4 ka barangay ba? Si Crisil Vatreyes, taga-monitor man. Salamat. Franco Villanueva Osorio. Salamat, Gid. Bobby Padernal again sa Melinda Homes, Bansilingan. Vic Vanguardia. Chaktuman. Good evening, Exxon Brian. Nag-monitor family Vanguardia diri sa Barangay Stefania. Si Ma'am Genevieve Pahilanga Araman sa Granada. Chris Vilma Reyes, nag-monitor man. East Homes 3 Reyes, Montoya family. Karkar Manaay, salamat, Gid. Ilina Tuga Toreno. Good evening, Exxon Brian. Watching here sa Tangob. Tuga and Gabion family. Keep safe, everyone. Salamat. Amy Jane is Miliaren Mihurada, naga-monitor man sa Barangay Mansilingan. Ginilin Maranga, good evening, Exxon Bray. Watching from Barangay Sumag. Ridsel Tronco, good evening, Exxon Brian. Happy listening lang. Good evening kay Ira Isabel. DJ Jonah, COVID na daan daw, bingo. Iniyang akong iya mabunutan. Sinsyagid, bingo kada iya, anywhere. Gani man, buhalalong gid. Likaw gid sa mga crowded area. Si John Mark Tamano, tisinopatihan ta ang mga doktor or konduktor. Doy man ko naghambal kung doktor. Sheila Alagos, good evening, sir. Check attendance lang kami, Mr. K. Apong Alagos. Mr. Yakuno nga si Apong Alagos, gida. Certified listener. Salamat, gid. Inday Blaza, certified man ni. Lilia Taton, good evening, Exxon Brian. Happy gid si Andre Albarasin. Mag-greet iya ngalan sa firing line kag night patrol sila pamati sa Davao kay may mga Ilonggo sila nga taga Bacolod. Ay gali. Sige, salamat gid ra sa inyo ano. Si Mila Lim, naga-monitor man, God bless man. Si Mary Grace Somo again, taga Amay Comorsya. Si Rodney Borrero, sir, good evening. May lockdown naman kuno buwas sa aga, border Bacolod City. Wala naman biyahe buwas. Hindi ara lang may biyahe lang. Ryan Mediavilla, tsakto na Action Brian. Salamat, Gid. Si Lainey Valencia, naga-monitor man sa Fairview, Quezon City. God bless. Bono hidlaw ako sa Fairview ngayon, di ba? Ginalakat-lakat ko na dasuna. No? DJ Namalya, kapin pa kung ara ka na sagwa. Kita ka lang guro ma-confuse ka kung may COVID or wala. Pataas-taas immune system na lang na iya. Ganay mo na, distansya ka na lang, Gid, no? Si Flo Serpon, si Magrel naman niya, din mabakal Sir Brian. Anong bot silingon niya siniman? Basiguro ang evergreen. Si Eric Rojo Asaido, watching live, may gabi Action Brian, tamyaw ko lang. Monitor diri sa Quezon City, Metro Manila. Lihog lang ko tamyaw, mga taga-barangay Pandanon, Silos, Morsya. Thank you, Gid. Salamat. Choi Tumay, Araman, Zinaida Palo, naga-monitor ban sa Cavite City. Romvel Sinarosa Hingko. Good evening, Exxon Brian. Monitor lang kami din Morsya. Tamyaw ko lang si Rabbi Jude kag Nathaniel. Analisa Lobaton, good evening man sa Cabuyao City, Laguna. Salamat, Gid. Roberto Bot. Monitor page Metro Manila, Bikutan. Salamat. Dorita Fidel, naga-monitor man Cinema Trinion, Kabakawan, Barangay Villamonte. Sige. Aha.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon ka muna pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Las 8:42 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ginaendorso naton sa inyo mga Aksyon Firing Line. This time ko sa Action Dale Salazar, duwa lang gid Action Dale ha, mayong gabi lang sa kay Dorita Fidel, naga-monitor subong sa Kabakawan, Barangay Villamonte. God bless madrasi mo ma'am. Garcia GG, no? Watching live sa Sinimatinion. Rayman Magkilat Modesto, naga-monitor man sa Paranaque, salamat. Sa Davao, naga-monitor man to mga Ilonggot ang mga utod. Liberte Beniten Ubaldo, good evening, Action Brian, monitor kami sa Barangay Mansilingan. Daghang salamat. Si Jen Oy Cesar Araman, Jovi Monares, salamat gid sa inyo. Reynaldo Pedroso, highlight ko na sa mga Pedroso sa family sa Himamaylan. And Yoli Entrada Praca sa Kansilayan, Morsya. Jose Mongcal Turilla, good evening. Aldrin Diamantedra sa Cebu City man. Si Ryan Alintano, good evening, Action Brian, ginatamyaw ko lang ang gwapa nga Iloy nga si Mamang Susa sa Morsya. Salamat. Las 8:44 sa Tonsri nga pagpangalagat. Aksyon Radio City Hall Report. I-check ko na ba Action Day labi kung kumusta gining nga nagpositive dira paano natabo in Action Day. Good evening. Action
Bray sa bahin sang Purok Seaside, Barangay Tangob diri sa may syudad sa Bacolod, mayroon sang utility worker nga nag-positive sa COVID-19 action Brian. Ini siya ang kabahin sa 14 new cases, no, COVID-19 cases sang syudad nga ginreport sang DOH Region 6 kahapon nga adlaw action Brian. Ini siya ang 39 anyos nga lalaki utility worker nagatrabaho si dalom sang General Services Office o kon GSO kag na-assign dira sa area sang Bacolod Base Center Action Brian. So matapos nga napabalo si punong barangay Noli Villarosa sang barangay Tangob kag si General Services Officer Jerome Solinapa, may mga tikang banday na action Brian ginihimo ining natungdan nga mga persona, no, para makapangaman man kag hindi na maglapta ang COVID-19. Sa bahin sang barangay Tangob, subong nga adlaw ti ining pasyente gin transport action Brian. Humalin siya sining nga balay, no, kay nag-home quarantine ni siya samtang nagahulat siya sining swab result kag subong gindala si sa ka-isolation facility sang LGU sang Bacolod Action Brian. Sunod diri kay Kapitan Villarosa, more or less mga 154 individuals o kon 33 ka mga pamalay ang naapektuhan sa shield off o kon lockdown na gin-implement effective subong nga adlaw action Brian. Kay sunod diri kay Kapitan Villarosa daw ka squatter area action Brian. Ang ining lugar nga ikit-ikit bala, no, ang iya sining balay. Gin-reveal sa aton sang punong barangay nga last night hambal diri ni Kapitan Villarosa ining nagpositive nga utility worker nagpa-home service action Brian, nagpamasahe or nagpahilot. Rason nga ining ang nagapamasahe action Brian gin-advisean man nga magpaidalom sa home quarantine since may ragi siya sang direct contact sa COVID-19 positive action Brian. Siyempre, kung nagamasahe ka, taran nga mga kaunuran, kagabukugan mo, dagin pang pusa action day, ano? Oo, kaya nga bali Kapitan Villarosa, action Brian nagkabat siya gabi sang trangkaso o panakit sang lawas ining pasyente ag sang July 17, tigin pa idalo mini siya sa swab, hambagan ni Sir Solinap, no, sang GSO, nga ti mayuman kay wala na action Brian na nag-report bala siya sining trabaho ning pasyente samtang nagahulata sang swab result action Brian. Kaya ang standing diri nga order ni Sir Jerome is kung nagalayan mo sining nga pamatsyag, nagatrangkaso, nagaubo nagasipon, hindi ka na dapat nga mag-report action Brian. Di mo sining nga ginatrabahuan. Amula to kay ng concern ni Sir Solinap, no, nga sang July 8 or 9, possibly may sa exposure sa nagpositibo bangod nagperma siya action Brian sang pila ka mga dokumento kag ti may nakatubangay gidya sa nagpositibo sa COVID-19. Ang isa diri sa ginobra, no, sang GSO kag sa LGU mo sang syudad is temporary closure sang GSO office sa Siyambray located sa 3rd floor sang Bacolod Old City Hall. Ikaroon talanga hindi bilog ng Old City Hall ang siradaan or lockdown dira bi Siyambray, kundi ang office gid lamang sang GSO Siyambray since kay natapos naman niya disinfect ang bilog ng Old City Hall as well as ang GSO office. Amuman, ang Bacolod Government Center buwas nga adlaw i-close man temporarily para ma-disinfect action Brian ang mga offices dito, no, kami mga information kitang nabaton nga possibly nakakuha pa sang payroll o konsweldo ining nag-positibo action Brian. Action Dale, sini nga gabi na-interview to si Vice Mayor Elcid Familiaran, may utod siya duwagin ni sa galing positive action Dale nga street cleaner nagapangigan sa Dalanon. Oo, siguro gina-check ko rin subong kay may gatag info sa ato di send ko lang sa GC tada kay daw lain pagining case ang iyan medyo kwani action Dale. Ginamba mga action Brian ni Kapitan Villarosa nga ang Iloy sining nagpositive ng utility worker nagalain man ang pamatsya action Brian kasi dito lang sa gihapon gina-observe na home quarantine kay natala naman nga kuwaan sang source specimen ang kutob sa mga exposure especially ang mga immediate family members para mo na para makampante bala kung cleared o kung hindi cleared sa COVID-19 ining mga lugar dira. So ining 33 ka mga pamalay for 14 days di sa guro na ka barangay council sa barangay Tangob sa bulig mandirabi sang LGU sa Bacolod Action Brian tugtog nga malift ang lockdown sa ulihi kabay pa nga cleared sa COVID-19 ang mga pamalay dira action Brian.
Dua ang portion. By the way, nakamuna si Kapitan Villarosa nga ang balay sang pasyente may rasang computer shop, Action Brian. Uy. Kag dito sa Nosiyate may mga kabataan nga nagagwa sulod, may nagahampang dira. Tiyan mo pa na sa karon ang gina-trace Manila, ginapangita kung sino bala possibly ang nakakadto sa pasilidad or balay sang nag-positive para ma-trace Action Brian kag mapaydaloman sa nagakaigo ka COVID-19 testing. Aring palayag ni punong barangay Dolly Villarosa sang barangay Tangob. Ari pa rin sila, dahil sila balay, ang siya, hindi nang iloy, galain man matsyag, kasi siguro naglaton-lato na ang virus. Ba't kiti kagina lang nagkuha ang swab test mo, ang kuhan? Result? Oo, result. So, positive siya. Pila sila kabilog, Kap, sa balay? Damo may computeran pa na rin silang daan. So, lugar, Kap, squatter siya or anong sitwasyon? Squatter din siya, dikit-dikit. So, delikado. Pero ang instruction sa akon, isilop, finish after makuha na sa ambulance karon. But subong 30 meters, kinakuha na namon, kinsira na. Pero sa pagpangusisa, mukha pang pasyente, sang ginswab siya, wala na siya nakagwa siya balay. Galagaw-lagaw, pag so muna ginatrace namon, ang nagkakalagto siya, ikagabi nagpamasahe, nagpahilot pa siya, so muna masahe, kinkurantin ko na. Ang nagkato, ang nagmasahe siya, naghilot, kinkuran ko na, kinkurantin ko na. Nag-home service ka? Nag-home service, so kinkurantin ko na, hindi na pagkuhan sila balay para mabalaan ko. Taga-dira man lang sinyo? Taga 3 months sa seaside. Aside sa pagpamasahe, may iban ba siyang activity ka? May ara silang computeran nga limited man ang kahampang. So gina-trace namon kung sino ang mga kabataan ang nagsulod. Action Bray, na batian ang tingog ni punong barangay Noli Villarosa sang barangay Tangob Action Bray. So far, tiyan mo na Action Day, klarohon ko lang kung naging swab test ni siya sa nagliligad to. After swab test, nag-duty pa sa gyapon? Mo ang bali Sir Jerome Action Bray, sang gin-swab test ni sang July 17, wala naman nakita ni Sir Jerome nga nag-report pa siya sining trabaho, ining nag-positibo Action Brian. Pero sang bisan nga way sa nag-report, way ginin na monitor ang iya sining status puloy-an niya to. Kita mo, nagpahilot pa, nagpamassage pa, nagasuroy-suroy pa. Anong trabaho sa mga barangay officials naman? Dapat mo na siya mo trabaho na sang Barangay Health Emergency Response Team o kung be heard sa nga mag-monitor ikot dala sa mga persona balangan nagpaydalom sa COVID-19 testing samtang nagakulata sa ila sining result Action Brian. Subong do gapati naging kuya nga kung hindi ilokpan, hindi magkaran-karan bunano man nga pag patawhay aton man. Ilang tawan ni Subongo, sinala sila kung sinong pangitaon nila nga nag-atubang sining nasambit nga tao nga ini. Hindi to tayo mabasol ang saka NGC. Tuya kiti atuya way pato siya na way pato siya na swab test na naka-NGC na ginman siya pero way takbalo to sa iyang sitwasyon. Andito bala sa puloy anya gid Black Action Day law, way gid ni na monitor nga na swab test na siya gali pagkatapos duway lang sa may natabo man to nga mga precautions abi sa puloy anya prevention. Jesus ko nga. Amo siya ang medyo bulabod light, makabig na siya ang local transmission, no? Kaya kung nambala na si Vice Elsie Pamilaran, kung non-LSI ka, kag non-OSW Action Bray, kag na-infect ikaw sa COVID-19, titiin mo binakuha ang imo sining infection. So, subong pala mang kutanon para Action Dale, kung di niya ginkuha ning infection nga ining si COVID ni. Correct, Action Brian. Amo na siya ang dako nga pala mangkutanon. Kaya actually, ang bali Sir Jerome sang GSO, ara siya sa base center Action Brian sa admin dira. Actually, nagapaninlo, do ka all around man bala, natrabaho siniti. Inang base center, ara sa karon situated ang Bacolod Respiratory Outpatient Action Brian Control Center nga consultation area bala kung may ginabat siya kang ubo, hilanat, pwede ka na konsulta sang libre. Amo na siya karon ang Action Dale, dalang gida, gusto talang ni Kwan Liwaton, ano? Pagkuha si mo sang swab test, abi, may name Canada sa City Health Office. Action Bray? May name Canada sa City Health Office o kung sa IATF, abi. Okay, record kini Action Bray, kung sa mga persona. So, kung may name Canada sa City Health Office, dapat si City Health Office, amo ang responsable nga magpabalo sa barangay, nga may gin-swab test kami naman nga tao, mo ning purok nyo, mo bantayin nyo da, ginahimo man na nila, why? Mo wala na bala. Kung di pagpabalo ni City Health Office to sa barangay, kung di si barangay makaran-karan man to, oy, B-Hertz, bisitahin yun ito ng sitwasyon niya sa niyo, i-home quarantine siya na, kung di tayo yawan kapangita, kinanglanta pa ni sila tudluan. Since Action Bray, ang B-Hertz natin, medyo nagtahaw-tahaw ba lang ila sa nga trabaho, since wala naman
sa mga LSI nga naga-home quarantine. Ay, sus. Diba? Wala na sa mga LSI nga naga-home quarantine amo tani ang ila sini nga tutukan kutob sa mga frontliners kay makabik mo natin action bray nga frontliner ning utility worker, although hindi sa medical field, no? Non-medical lang yan sini nga trabaho, pero makabik sa nga utility worker action bray since exposed sa public ara na siya sa bro center, though hindi bang siya involved sa operations sa sila nga pasilidad action Brian. Ako yan nagapating nga tanan nga nagatrabaho frontliners basta nagagwa ka sa Puloy-an yung Actiondale. Most likely kondo ara kagid lapit sa mga ining mga trabaho nga tiga atubang sa mga pasyente, ti grabe na ginaya. No? Pero kita tanan niya mga frontliners kita. That's why maging aware kita sa kagalingon naton. So kulang lang taguro sa mga anuman information, kulang taong City Health, kulang taong anuman, anong sitwasyon man. Di ba siblasyon bray sa koman sila sa mga tatag sa mga assignment, no? Ang mga otoridad naton sa City Health. Ang siya, lesson learned naman ni Action Bray para diri sa mga otoridad naton diri sa syudad sa Bacolod. Kang initiative na lang kuntani sa mga persona balagin swab test nga hindi anay hulaton anay nga magwa ang result pag magpinagusto ka dira dagyang kung clear di ka sa COVID-19. Kaya managani naging kaso magpositibo yawan naman ang aton sining otoridad sa pagpatigan sa contact tracing. Amo nang tawag naton vice versa na lang bala responsibilidad mo lawas mo kag dapat kung way ka man gina-monitor sa aton otoridad, ikaw na lang mismo monitor sa kagalingon utro man yung mga utod tamanat nga mga tig-abagol man action deal mo. Correct, Action Brian. Since nga may actually may ginabatsa galing nga symptoms Action Brian ning pasyente, unlike sa iba niya nga asymptomatic or wala gid sang symptoms nga ginabatsa. Okay. Sa bad news ni ito ang good news natin dalay ni ang may wala na sang pondo, no, agin download ang DSWD Central Office dito sa may Region 6 nga DSWD ang otin sa tagtagan na isang SAP fund for second tranche action plan. So this week ginapaabot no nga ma-release ng ining ayuda base man sa statement ni Congress sa Taya nga nagpakigaangot siya kay DSWD Regional Director Evelyn Makapobre action bray. Ari balantayan naman kay managtag na tatag sa isbil, di ba si magdinumog na mali action din? Amo naman ang balantayan action bray. Di ba si palang maayo taning manong panagtag di house to house yun na lang na panagtag di na pagpakadtuon na sa kundin nga mga venue in Actiondale. Ang importante natin makontrol ang crowd, limited, kag ma-implement ang social distancing action, Brian. Total identify naman ng mga beneficiaryo naton o butangin na tao sa barangay nga muning balay kadto nyo panagtagin nyo na lang to amo ni papirmahan nyo to sigurado kay picture ha. Hapos sa bala na maisa-isa gani isang basiwa kag siniko panulong sang ilang balayran sang tubig takag kuryente ini pang pilala na kabilog households di ba? Depende action bright yung mga previous nga announcement di mga pasitero sa Diocese di Bacolod manual nga disbursement action bright or face-to-face kung bagati ang mga DSWD natin nagkabutang man na sang plastic cover na bala para at least daw ka may gap lang or barrier between sa SAP beneficiary kag sa mga nag-disburse man sang pondo no para sa mga SAP beneficiary action bright. Ang aton daw kan malana gamay malanga ulo advice kag reminders abi ba si sundon malang nila ang aton nga hambal ti goods gid para sa aton tanan Action Del. Salamat. Correct, Action Brian. Mga update o balita gikan sa Bacolod City Government sa ang action niyo. Action Del sa radar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Sa mga na-swab test bang oras ko kulabos do kanami pagintani pang remind bla. Sa mga na-swab test bala, positive man or negative ka mo feeling nyo, abi pagpahimuyong ka mo please lang, no? Nagababay na sa aton, nagapakita na sa aton, subo nga second wave nga ginatawag, playo lang. Sa mga opisyal taman, monitoron taman sila na pa-swab test na may name na sa inyo mo. Doon naman taguro iban ihambal, gini do, pila na ni kabulan si COVID-19, doon di man tagyapon kabalos trabaho ta. Action Firing Line. Nanon nga sitwasyon taman. Sa tagtaganay, siniyari naman ang sap-sap kini yo. Di may nag-chat sa akon siya kung eleksyon gani kabalo mas lamang kamang household. Subo nga ado hindi sila kapalapit sa balay to managtag sang 6 mil nga ini. Action Firing Line. Kung eleksyon bisan tuwang gabi halaki na mga maagi pa na sa kusina tapos matulutungkab to sa mga bahaw nga makaon pero ginarigkam man ang mga tunto nga mga opisyal na. Pero subong no hindi kamoya ka padulong tong itagtag 6 mil ni para mapalayo kita sining balatian nga ini. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Mensahe nga may dala paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. This time check is brought to you by Carbocystin Solmux, ang tamang solusyon sa ubong may plema. This time check is brought to you by Unilove. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilove yan. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This time check is brought to you by Multivitamins Enervon. More immunity, mas happy. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Evergreen Herbal Capsule, mga kaaksyon, ginendorso ginaton sa inyo. Pagbalanse sa lawas ang
na ang evergreen. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Suway ko na lambot panamiyaw, pasensya, pabosan na ito. Kagiban pa dalag ko nga balita, batong amay ginlampusan sa tatlo ya kabata, patay, way ko ginlambot ba? Sige lang. Ara sa Facebook na ito mabasa nyo ng kaundan pagin sining nasambit nga balita, mga kaksyon. Upod sa bagos nga pwersa sa Aksyon Radio News Team, ini sa Aksyon Brian Morden. Magilibati tabo sa mga pon nga istasyon kaguras. Ako nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.